Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagbakuna sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos, gintalana na sa Pebrero 14 diri sa Bacolod. Walo ka teknisyan nga magkayo sa gubang CCTV sang syudad maabot subong nga weekend. Sa balita nasyonal, face-to-face classes, ginpanugutan sang TEPED sa mga lugar nga napaydalom sa COVID-19 Alert Level 2. Commissioner Rowena Guanzon, biktima sang peke nga food orders. Mayong aga Bacolod, mayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Pebrero 3, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Yes, good morning na, Action Eden. Good morning, Action Boy. Happy Feb Ibig Man. Ay, Ay, ito ba? muna, to, no? Love month, sumungli, no? Yes. February. Oo. Aha. Muna nga naka-black agad siya. Oo, naka-black yun taya. Kay paraniwang tanawon sa camera. Pero hindi na sa... Hindi na siya mahulog ang drini mo. Hindi na siya. Basta may shake. Wala siya. Very good. Ano na siya, nakalansang na siya. Iba sabi lang, wardrobe, May kuriko. malfunction. May kuriko. Lansang lagi niya. Kahit kung kurikol, medyo mataktak pa mo. Sige Maayong aga man sa aton nga mga ka-action dira nga nag-monitor via Facebook, ano pa gid YouTube. Yes. Dito pa kayo ng may kwanta ng Instagram. Wala. Kaya wala na dahil live sa Instagram. May live sa Instagram, pero daw kabudlay na i-connect. Daw kadamo na ubra si James. Sige. Puwerte, ang aton nga mga sa mga nag-monitor dito sa Facebook, like and share lang kita, no? Yes, sa aton i-share nga niyo para magdamo. FB Tadi para Live. sadya. Sadya unta na yung aton nga live. Nga ano? Ang live. Live. Pati nga live. Live. Hindi, sadya unta aton nga live. Oo. Sige. Good morning na dira sa kay Francis Andura Atugid. Atugid. Always DYEC mga idol. Sige. Kay Dennis Richard Tibor Roma, mag-agad na sa Modens. Modens. Chard. Meron ka. Chard. Phil Alonsagay sa Japan. Kaya Thea Kemeriman, aga para nagbugtaw na. Yes. James Hetfield. Good morning. Good morning. Sige, Aksyon. Of course, kay Ma'am Luing Melos, Yes. mayong aga, kay Sir Melchor Duran. Of course, Teacher Mela Arevalo, kag Tita Shelo. Si Ma'am Loing ang ano ba rin, ang aton nga FB gina-share ya sa amon nga group chat bala sa KBFF. Gina-share Bongga. ya sa amon nga group chat. Oh. Thank you good Ma'am Loing. Thank you so much. Kadamak sang Chard. Takan ka na gila. So, amo na ito kasi mo. Good morning, Chard Roma. Chard Roma, dira, mayong aga lang. And of course, ang Maninoy ko da. Maninoy, Kapitan Francia, ang imo nga ginanad, ipabate ko, di ba ladit no recording ko ba? Insukot ko na to sa kapon. Kapon, tani mo, no? Tingin niya kuno niya, may duty man sa boss eh. Okay. Lusot, lusot. Wala. Gusto yung guro naka-personal gid sa paghatag. Siguro di wala nga may tuwanto niya, tigin may duty sa boss, di blaling ko. Niya ti boss eh. Boss. Mga pibuas na, mga piga masubong na. Ay, correct. Wala tawon tagid be ko nakapamati. Sa subong kaya bali mamati sa kuno mo. Mandam ka lang, charot lang. Sige. Kada na no nag-hang naman din ako nga kuno. Kay Vivian Fernandez sa Biopabilio, good morning from Talok, Bago City. O, Thank standby you so na much. sa aton nga mga balita lokal.
Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, gintala na sa Pebrero 14 ang pagbakuna batok sa COVID-19 sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyo sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga 5,000 ka mga kabataan ang ginparehistro sa ilang ginikanan kadungan sang pre-registration. Nga ginpatigayon apang ini ang manubo sa kabilugan nga 79,741 nga sakop sa nasabit nga age group. Ang Riverside Medical Center kag ang mga mega vaccination sites sa dalagko nga mall sa siyudad pareho sa SM City ang gindesignar sa siyudad para sa patigayunon nga pagbakuna sa mga kabataan. Ginpalayag man ni Ang nga ginpaydalom sa paghanas virtually ang mga vaccinators bilang preparasyon sa panibagong approach sa pagbakuna sa mga kabataan. Okay. Announcement ng NBOC para sa aton diri sa Western Visayas tentatively it's February 14. So, sakto na siya, Valentine's Day. Amo na ang aton nga launch, ang kick-off ng aton nga roll-out for vaccines para sa aton 5 to 11 years old. Si Bacolod DOC Executive Director M. Ang. Subong naman nga weekend, mag-aabot sa syudad sang Bacolod ang 8 ka mga technicians and supplier ng baklan sa syudad sa CCTVs para mag-repair sa mga naguba nga mga CCTV. Sunod Executive Assistant John Marie Vargas, Cluster Head sa Bacolod CDRMO, 8 ka mga CCTVs na naapektuhan sa itong Bagyo Odette, 4 din nalakip sa natumba nga mga poste kag nawasak ang camera. Samtang ang 4 ang kinahanglan i-repair ang radio kag antena sini. Sa Enero pa kuntanay maabot sa Bacolod ang mga technician pero ila unang ipadulungan ang Cebu nga lubos man nga nahalitan sang bagyo. Sunod kay Vargas, nalaki pa sa warranty ang pag-repair sa mga apektado nga mga camera. Martes ang hapon, nagpadulong si Mayor Villy Leonardia sa Command Center sa Bacolod Old City Hall kag check ang sitwasyon sa lugar. Ang Bacolod ang may masobra isa ka gatos ka mga CCTVs. Lakip na direngin bakal sa Phase 1 nga 39 kag 73 naman sa Phase 2. Tinutuyo sa sining proyekto nga mamonitor ang lakat sang trapiko, pagbaha kag kriminalidad sa syudad, lakip man ang monitoring sa lakat sang panahon. Liwat ginabalikan sa Victoria City PNP ang lugar sa insidente para ang usisaw ng mga CCTV footages sa Hoover Street, Barangay 4, Ciudad sa Victoria sa tuyo nga makita ang laragway sa suspetsado nga responsable sa pagpatay kay Iksan Umpar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, hepe sa Victoria's PNP, sa karon wala pa natumod ang suspect sa pagpatay kay Umpar. Sunod pa kay Fardo, nagapanay pang ilang investigasyon para hibaluon ang motibo sa pagpatay apang wala ginadula sa ilahanay ang posibilidad nga may kagtanan sa negosyo kag nalakip na ang posibilidad nga may naakig man sa biktima. Nakibot naman ang Maranang Muslim community sa probinsya sa Negros matapos ginpatay sa itong Martes ang gabi sa Barangay 4, Syudad sa Victoria sa ilang miyembro nga si Iskan Umpara. Sa interview sa Aksyon Radio kay Munib Kali, imam sa Islamic Center sa Barangay 31, Syudad sa Bacolod, iya ginlaragway si Umpar bilang mabuot Diyos noon kag wala nagalapas sa layi. Dugang panikali kilala sang ila komunidad si Umpar bilang taga Marawi kag masami naman nagabisita sa ilang moske kag nagatiner pa sang 3 ka adlaw para magpangamuyo. Ginpahag manikali nga si Umpar ang ikaduha nga Maranao nga ginpatay diri sa Negros. Pagkakilala ko sa iya, perti nakabot nga bata, o binunanan na siya. Tapos, obras ang bata na, daw gapabot bala sa misa isang Allah, misa isang Diyos, tablig na siya. So, wala siya gawa nga nabalaan ko nga mga malain nga gawa. Si Munib Kali ang imam sa Islamic Center. Nagapangatubang karon sang duha ka kaso ang tag-iya sang video kay Bar matapos nakuhaan sang armas lutang sa tong Martes nga adlaw sa Purok Riles, Kagay, Barangay Suay, siyudad sang Himamaylan. Ang naarestong kilala kay Albert Anticristo, 37 anyos, residente sa mga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Colonel Renante Humukan ng OIC Chief of Police sa Himamaylan City Police Station, ginpalabot sa pila ka mga residente sa Barangay Suay nga masami nilang nagauyat sang armas si Anticristo. Rason nga pagi sa uplan na bakal sita, naaresto ini sa akto nga nagaupo sa isa ka caliber 45 pistol nga may isa ka magazine kapito pa ka bala. Si Anticristo ang preso karon sa custodial facility sang Himamaylan PNP.
Sa iban pang balita lokal, naglabot naman sa 21,891,172 milyones pesos nga balor sa inasuspetsohan Shabu ang na-recover sa Bacolod City Police Office sa ginpatigan nga anti-illegal drug operations umpisa Enero 1 tubtob 31 sining nga tuig. Ining resulta sa 56 ka police operations kundiin nadagpa ng 62 ka drug personalities nga ginabugusan sa 46 ka mga drug pushers kag 16 ka drug users. Sama nagkaladagpan tatlo dire ang high-value individuals kay 59 ka street-level individuals ang nagkaladagpan. Sa nasambit ng operasyon, 73 ka kaso na may kangtanan sa RA 9165 ang na-file na sa korte. Ginabulong naman karon sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital ang isa ka manguma matapos ginbuno sa tong Martes ang gabi sa sitio Kabug, Barangay Nato, Banwasang La Castellana. Ang biktima gikilala kay Federico Bautista, 50 anyos, samtang ang suspect gikilala naman kay John Ray Dioso, 35 anyos, lunsay pumuluyo sa mga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisan ni Police Captain Arjan Darrell Nigos of the inom sa Santay Bautista kag Dioso, sang naglalisay bangod sa supply sang patubig gikan sa irigasyon. Dunga pa ni Nigos, ginaligar ng aki si Dioso, rason nagkuha ini sang kutsilyo, kag ginbuno ang biktima makatatlo ka beses. Sa katapusan nga balita lokal, nagpungko naman bilang bagong nga hepe sa 603rd Maritime Police Station, Bacolod City, si Police Major Wilmar Bolivar. Matapos ginbuslan si Major Leopoldo Book nga karon na-assign bilang bagong nga station chief sa Aklan Maritime Police Station. Sunod kay Bolivar, plano sining ipadala mga proyekto nga ginsugura ni Book. Plano man sini nga magpatigan sa Seaboard Patrol upod sa Coast Guard kag PFAR sa handom nga malikawan ang iligal nga pagpangisda kapag sulod sa mga iligal nga mga kontrabando. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Face-to-face classes, ginpanugutan sang DepEd sa mga lugar nga napaidalom sa COVID-19 Alert Level 2. Samtang Commissioner Guanzon, biktima sang peke nga food orders. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Good morning dira kay Kagawad, Ems Aboso. Gawad, Hindi morning. pa madayon ang eleksyon ha. Oo, doon na pa indog to nila sa 2024. 10-5. 2025 pag idya. Doon naglayo na basahan ko tuligan. Yun daw, kuhan lang to 2024. Sige lang. Naman. Mungkin na iya. Pwede ka malang yapon ka pangalagad nga wala ka sa pwesto. Yes, Diba? oo. Ano ya? Ruby Fukihara, good morning man. Ano ka mga pita? Sige. Kaya ikaw binakhan Dira kay Vivia, ay nabasa ko na nimo. Si Dennis Richard Tiboroma, makangilo ko. Kangilo sa, ano, Chard? Hindi ka pa daw si Kwan ka, si Alden. Richard. Si Alden Richard. Gutierrez. Oh, Si Alden Alden Richard. Richard. Hindi ko yung masugot kasi Alden Richard siya. Stella Marie Celis, may kagayak sa imudra. Good morning kay Alagad Kevin Henry. Yes, sang Good morning, Hinubaan. Don, like and share. Yes, kay sa tanan dira nga mga taga-Banwa sa Hinubaan, mayong aga Classmate dira ko sa na. inyo. Mayor Ernesto Strau. Yes. Ay, classmates ka mo Classmate ni. kami na yan. Very good. Very good. Kay ano man da, SB Jason Tupas, mayong aga man sa imo. Salamat gid sa pagpamati man. Kag please ang aton sining mga 24,000 viewers, please i-share nyo man. Aton sining nga Facebook page. Sa una ganamo 100,000 Action Boy no. Galing kay sa ka-stricto sang Facebook dan sa mundo, kabudlay na gid butong-butongon. Good morning man, of course, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, si Ma'am Jinky Dilagdon, amo man dira sa may Arizona. Kag tanan nga taga EFC, maayong aga dira sa inyo. Kamusta ka mo? Si Maninoy mo one ball galyo. Yes, of course. Maninoy One Bolgalyo kag kay Maninay Alma dira sa may Las Vegas, Nevada. Ma'am Lily King, maayong aga man. Kag kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, kagabi nagagabi na sa night patrol, naga-monitor pa siya. Sendan niyo makuno si Aksyon Eric. Saya sa mga ano. May mga referral fee na ko to. So, i-convert ko lang sa utap, i-convert ko lang sa breadstick. Wala namin ang kuhan ang litso, ang kuhan ang chicharon bulaklak. Chicharon. Ang litson kawali. Yeah. Doon ka guluto mo. Doon ang hagpok pagidbalaw, no? Kay Torko Jongko, mag-aga sa imotol. Oy, Torks! Aga pa na bugtaw, kasi manukot yun. Manukot siguro. Torko na siya mo. Ilang 5'6" mo na iya, akong 6'7". Pila niya nga kuhan. Pila na mo iya, Torks? Basta yes na yun naman kapiliang, gid lang mga. Makapiliang yun, grabe ba? No, grabe, ginikimpang, ginayagili. Ang 5'6", ikaw mo lang. Kabuyan, nagagimpang ka lang. Dugaluhod ka na sinigali. Boy, hindi mo patam Torks. Kaya Viola Baloyo Era, sis may aga dira sa imo, no? Ani classmate ko man eh. Salain ko naman nga klase. Salain naman nga klase. Ato si Mayor Estrauya, salain man to ka kuan man to klase, no? Grabe, no? Kaya Feli Aliesa Morales Cuello. Good morning man dira sa imo. Yes. Kay sinay self-abol bala sa Nenas. Nenas o sa Manukan. Oo. Kumusta mga kamanukan tada? Kamusta man ka? Napangdako po na da, kay dugay, may mabakala da, kay lihaw na. Mga kaatayan tada, mga... Ay, kanami. Namabatingulon da. Kaya mga kapakpakan tada. Wings. Musta da, ay kanamit. Ay. Russell Gomez, mag-aga man dira sa imo. Si Atia, birthday ka po ni Lula ya. Wag tada. Hambal naman sa karon niya. Hambal ni Lulu kadto lang. Mamo naman siya. Ay, hambal ni Lula naman kay si Lula naman may birthday. Nang si Lula ya daw 94 bla kahapon ng birthday mo. Wow, grabe no. 94 kahapon. Sana all. Tani ako kalambot pa ko 94. Amo na gurugaga pabugtaw si Atia kay gina-timplahan niya pa na Gatas. milk si Lola niya.
Mayo nga apo ni nga daan si kuhan mo bisan in a relationship. Bisan in a relationship. Amo na gani nang basta in a relationship na siya okay lang basta hindi ilang pag ano iya nga Pabayan. pabayan nga adlod lang matimplag siya gato. Kaya adlod ten gid sang kaya adlod ma-module gid obrahon gid ang module. Module pero antes ang module makuanda nay. Aksyon radio. Si Morales Coelho Feli Aliesa, ginatamyaw niya si Sophie Caballero. Sophie Caballero. Cavalier. Nung ba ko yung word nga cavalry bala? So, namang tanaw kami sa una sa TV bala nga mga Indians bala kontra sa cavalry na bala, mga Indians. Panawag na mo sunda kabarli. Kabarli. Hindi kami suling na real na sang nagdako nako. Niko ay hindi mo. Hindi to mo kabarli, no kabarli kali cavalry. Yes. Landaw tabla kinabarli bla. Kinama na kami sa una ya. Sa una yan, no? Kinabarli na diyo. Sinindihan, dahil mo na yan sa una yan, no? Mo tigali kay cavalry. Cavalry kinatudlo mo sa una panawag. Cavalry. Sige, Danny Pastrana, good morning man. Da sa Barangay 5. Standby na kita sa atong mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginatugutan sang Department of Health nga magpatigayon sang face-to-face classes ang mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 2. Apang ginaklaro nga nagdepende ini sa mga istoryahanay sang Department of Education kag local government units. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, importante ang commitment sang LGU agon ma-assess kung pwede na ang in-person classes. Ginpanumduman ni Vergere nga dapat may ikasara nga eskulahan nga mag-umpisa sang face-to-face classes sa din nagasunod sa standard nga ginplastar sang gobyerno. Ginmando na sa Department of Education sa tanan ng regional directors ang progressive expansion phase ng face-to-face classes para sa tanan ng pampubliko kag pribado nga eskwelahan. Ginhimo ni Education Secretary Leonor Briones ang direktiba matapos aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa DepEd nga pasangkaron ang face-to-face classes sa Alert Level 2 areas. Sunod kay Briones nga tungod pending pa pag-issue sa revised joint memorandum para sa expansion phase, nagapabili na ipatuman ang protocol kag standards nga nasaad sa DepEd DOH Joint Memorandum Circular 001 Series of 2021. Sa expansion phase, kinahanglan nga i-validate ang mga eskwelahan bilang pagsunod sa standards and school safety assessment tool. Kang DOH naman na magapatigayon sa periodic risk assessment sa mga lugar nga napaidalom naman sa alert levels 1 kag 2. Ginklaro naman sa Department of Education ang learning materials nga nagapa-interview sa estudyante sa may eksperyensya sa Spanish era ang iya sang ahensya kag wala man gin-develop sa ilang departamento. Nag-ugat ang klarifikasyon sa naglaptang nga litrato sang module nga delegar naghalin sa DepEd. Ginpasiguro naman sa DepEd nga ilan na ginaimbestigar ang isyu kada kagangot sa tanan nga natundan nga ahensya para may baluan kung di naghalin ang ini nga module. Nabiktima si Commissioner Wen Gonzon sa peke nga food orders sa katapusan nga adlaw sa iyang pagtrabaho antes magretiro Pebrero 2. Base sa report, 6 tubtob 7 ka mga food delivery riders ang nagabot sa Palasyo del Gobernador sa main office ng Comelec sa Manila. Kag sa ulihin ay balaan nga wala si Guanzon ang nag-order o kunang iya opisina. Balor 5,390 ang pagkaon nga in-order pagi sa app usar ang ngalan ni Guanzon. Damlag lang nanging kontrobersyal si Guanzon kasunod sa pagbulgar sini nga nagboto nga i-disqualify si presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. Hulato naman sa Malacanang ang opisyal nga report sa findings sa Senate Blue Ribbon Committee nga nagapahayag nga liable si Presidente Rodrigo Duterte sa betrayal of public trust. Suno kay acting presidential spokesman Carlo Nograles, i-adapt pa lamang sa komitibang report kag makabig pa ini nga partial kag unofficial finding. Dunga pa ni Nograles, mabudlay magpagawa sang komento, ilabi pa nga wala pa sila sang opisyal nga kopya sang report. Sa ibang pa nga balita national, kumpiyansa si Senator Richard Gordon nga suportahan sa iyang magkaupod nga senador ang draft partial report angod sa COVID-19 supply procurement investigation nga ipagawa sang Blue Ribbon Committee. Ginpahig sa senador nga wala ukon nga may wala pa nakaperma nga mga miyembro sa panel tungod sa mga limitasyon nga gindulot sa COVID-19 pandemic para nagapatay opisyal nga makakuha sang substantial numbers sa mga senador antes ini ma-sponsor sa plenaryo. Nagalaom man si Gordon nga report hindi pagbalabagan sa mga senador nga kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa duga naton nga balita nasyonal, ginpagigbahin ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa mga katapos ng media ang iya plano para sa gobyerno nasyonal nga magbutang sang kapital sa local entertainment industry agud nga maging competitive ni sa bilog nga kalibutan pareho sang natabo sa mga Koreans sa ilas ni bantog nga Korean telenovela subong man sang K-pop. Sa isa ka press conference ni tawag Yormi del Isko Dumagoso story, ginpatag ni Moreno nga ang pagbutang sa kapital sa entertainment industry nga nagalakip sang telebisyon, pelikula kag pareho sini nga mga avenues ang magbulig sa ilang nga makahimo sang mas dekalidad nga mga pelikula kag television shows para sa kalipayan sang publiko. Suno sa kay Moreno, kung mahimo ini nga bagay pareho sang ginhimo sang gobyerno sang Korea nga naggastos ng dako agud ma-develop ang ilang movie industry, mahimo man ini sang Pilipinas. Sa nabudumduman sa nagligad nga 30 anyos ang K-pop nangin bantog ini upod man sa madamo nga mga artista nga Koreano
pareho sang BTS kag Blackpink. Ang Korean na television shows kag mga pelikula ang nag-experience sang dako man nga demand sa mga streaming services para sang Netflix. Hindi lamang ang popularidad sa mga artista ang nagsaka, kundi ang ekonomiya man sa South Korea ang nagsanyog. Ang pagbantog sa Korean music ag movies naka-generate ini sang kapin sa 10 bilyones dollares para sa ekonomiya sa South Korea sa kada tuig. Ang Aksyon Demokratiko Presidential Aspirant maluyag man nga kopyahon ang Korean model kag ipakita ang creativity sa Pilipinas kag ang talento sa mga Pilipino sa iban nga bahin sang kalibutan. Sa tapusan nga balita national, ginkompirmar sa National Task Force Against COVID-19 nga maabot sa adlaw sang Huwebes ukon karong adlaw ang 780,000 ka doses ng Pfizer vaccine nga ibakuna sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos. Ang bakuna gibakal sa gobyerno sa American vaccine manufacturer nga Pfizer BioNTech kag biyahe sakay sa Air Hong Kong flight LD456. Mag-umpisa pilot implementation sa pagbakuna sa nasambit nga age group sa Enero 4 tubtob 5 sining nga tuig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.